Ari na ang mapisan nga 303rd Infantry Brigade Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, good afternoon. Upod mo sa Action John Diaz, live kita diri sa Action Radio, sir. Magandang hapon dyan, Yes, Action sir. dyan. Yes, sir. Sa tanan nga nagpamati sa programa mo, balita sa buong hapon. Yes, sir. May information kita nga nabaton, may another accomplishment naman ang Philippine Army. Sir, nga dumayara kung naman mga na-recover nga mga armas somewhere in Himamaylan, sir? Ang initial report pa lang sa amon is may mga anti-personal mine, nga mga improvised, ang mga na-recover ng ating tropa, kaupad man sa mga pipila pa lang kabala. So, ginahulat pa natin tanan kung pila ginitanan ang mga bala sa area. Pero as of now, ang ara, ang mga anti-personal mines, ang ara nga na-report nila. Okay. Sir, ano nito, sir? Iyan ka mga rebelde? Kay sino ni sa nga panag-iya, sir? And paano nyo ninyo na-locate ang area? Kung tanawin natin, amo yung mga ginagamit sa sa terorista na grupo nga CPP-NPA diri sa Negros. Naman sing iba nga nagabuhat sini na based sa initial nga description kag mga padala sa akon nga pictures, wala daw masiling naton amo ni mga signature nga mga mga improvised anti-personal mines nga ginahimo nila nabalaan man nato nga halin na sa ila tungod nga daw amo man ang overall nga ginagamit nila daw pareho man tungod isa man lang nagtudlo ni kung pagbuhat nila. So ang signature sa ila ni ka terorista PPNPA. Nabalaan ni sa atong tropa ini mga kung di ni natago tungod man sa impormasyon nga ginhatag sa mga bumuluyo kag amo na dugangan man sa mga kaupod nila before nga ara na nagbalik na sa gobyerno, naghatag man sa mga impormasyon na muna na-locate sa atong tropa. Okay. Kay ti, kung nanto natin, sir, ini mga anti-personal mines, delikado ni, labi na kung magnilapta lang, kay ti, kung do lang do granada ang epekto sinisir Tama, sobra pa na sa granada, mo ganini nga ginabawal ni sa Geneva Convention, wala na ginatugutan ng paggamit ng ganun ng aton na armed forces na atong gobyerno signatories, wala na sa inventories ng armed forces ng mga landmines. Ang nagagamit lang muna continuous na paggamit is ining communist CPP-NPA ang nila ginagamit. So wala naman sa iba nga diri sa Pilipinas sa gamit kundi ang CPP-NPA. Sir, ano nga specific nga area sa Himamaylan, sir? As of now, hindi lang naman na for security man sa mga pumuluyo dito. So, ara lang sa mga bukid-bukid ka Himamaylan ini nga intudlo ang location na nakita sa aton tropa. Okay. Mga estimate nyo, sir, sobra pulo or damo-damo pagid? Damolas lang mga pulo ni ka anti-personal mines kaya ang mga bala basi medyo magdamo-damo pa ning bala gina pa account ko pa kung pila gid nga tanan ka mga bala nako. Sir, paano gani na nabalaan? Kaya di ba may mga nag-surrender, may mga nagbalik sa inyo, sila ni Ayhan na naghatag sang info, sir? Siyempre for for mga security Manila. So basta mga nagbalik na sa sa gobyerno, mga pumuluyo, especially mga pumuluyo mga somehow nakabalo kung di nila gintago Sir, and then another accomplishment again is according sa reports or may ara sa mga 16 ka mga anti-rebelde nga nagsungka somewhere in Gihilngan Task Force which we reported na yesterday, sir. Pero always kag gina-question, sir, is the legitimacy, how legitimate ang report ngayon ni sir? Medyo choppy na ang signal ni sir. Action Oliver, contact nila sa I think ara sila along sa Baybay Subong nga matanion. Well, anyway, okay na lang to Action Oliver kung alang-alang kitang signal ni Sir Pasaporte. Kabalo naman kita nga nagabiyahe sila Subong patabok, or diin sila nga location so di man nga matanion. Pero kung alang-alang it's okay, i-try tala na karon sa balikan regarding sining concern, nga may mga nagsungka nga mga rebelde